Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Treinta minutos na nakaligal sa Lasotso. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch. Agi diri sa Iloilo Newsline. Makadala naman kita sa mga impormasyon, mga balita upod sa atong mga ka-newsline na reporters. Sa mga kautoran naton nga nagahilay-hilay na, nga nakapanyapo na, hoping nga okay lang kamutanan. Dira sa aton nga mga ka-newsline sa Luzon, Visayas, Mindanao, subong man sa aton nga mga listeners sa sagwa sang pungsod, kumusta na kamutanan? Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Standby sa aton nga mga listeners. TGIF kita subong katapusan kay nasang filing sang Certificate of Candidacy. Di madamo kay nasang naghingabot para nga mag-file sang ilang nga COC sa senatorial race to. Pao kadamo-damo ba? Nag-file sang ilang nga COC. Bisan pa diri gani sa syudad sang Iloilo, kadamo man na mapadalagan sa pagkakonsihal. At least may mga pagpilian ang aton nga mga kauturan sa syudad sang Iloilo. Standby na sa aton nga mga listeners. Kayara na sa aton nga linya ang local pag-asa upod sa kay Engineer Rafi Tapales. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Rafi Tapales, sir, mayong gabi. Yes, ma'am, gabi sa tanan. Nariyang latest update sa tanan karong adlaw, Oktubre 8, 2021. Ang sentro sa Tropical Depression Maring sa kalayon, 635 kilometros, silangan sa Borongan City, Eastern Samar. Coordinates 12.6 degrees north, 131.2 degrees east. May kamaskugon sang hangin na 55 kilometros per oras malapit sa sentro. Kagas na nestop-top 70 kilometros per oras, kag pa rin nagahulag sa east-northeast direction, kada sigon na 10 kilometros per oras. Samtang intertropical convergence zone, nag-apekto man Southern Luzon, Visayas, kag Mindanao. Bangod sining sistema, Western Visayas, maka-experience ang magalumo na kalangitan, may lapta-laptang mga pag-ulan, pagpanaguob, kag pagpangilat, tugas ang intertropical convergence zone, na hinatubtob kasarangang hangin, halin na bagat na nakatungdan, ang mga pabilin sa Western Visayas, kadagatan sa siling mga lugar, makanay tubtob kasarangan mga pagbalon. Temperatura subong na adlaw, magalin sa 26, tubtob 32 degrees centigrado. Ang adlaw nagtunod kay na, alas 5:36. Yan ang latest update sa panahon, alindari sa Pag-asa, Iloilo, Rafi Tapales, payong gabi. May posibilidad, Engineer Tapales, buwas sa magagalom-galomon sa gyapon naton panahon. Well,
base doon sa 5 days weather forecast due to intertropical convergence zone and may bagyo kita na ara sa par, amo na ang mga contributor kung nga magalo ang kalangitan, may lata-latang mga pagulan. Okay. Endiyan na tapali, sir. Madamo nga salamat. Kag mayong gabi. Yes, welcome. Ayong gabi. Iloilo Newsline Weather Update. Nabatian ang Pag-asa Iloilo sa aton nga mga headlines. Public Senior High School teacher ginsulod sa iya balay, ginkawata na, kaginbuno pa, patay. Broadcast journalist Action Mario Helongo nag-file kaina sang COC sa pagkasangguniang bayan members ng Pavia, Iloilo. Sa dugang nga informasyon, Hordan Guimaras incumbent Mayor Robin Corpus may kontra sa pagka-mayor. Samtang Governor Samuel Gumarin nga magapapili sa pagka-mayor sa Banwa sang Buena Vista, Guimaras may makontra man sa iya sa pagka-mayor. Kula si Antique Vice Mayor nga naglakat sa Amerika nga tuyo magbalik sa iya nga pwesto, ireklamo sang iya kasumpong sa DILG. Bicol Region, Zamboanga Peninsula, kag Mimaropa, nagsaka ang kaso sang COVID-19 suno sa DOH. Interagency Task Force nagaplano nga palipoton ang number of days sa mga inbound travelers nga bakunado. Grupo Nanday John Kapulot, Councilor Clary Del Nava, kag Councilor Joshua Alim nag-file na sa COC subong nga hapon. Kag may ara man kita sang COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto nyo magbakal sang preska nga buko shake, magkadto sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City, kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod astang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crush ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemis ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. May ara man kita sa Food Panda. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. Kung luyag nyo naman magbakal sang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. My telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanag-iyahan nanday William kag Josie Lagman. Pwede man makatawag sa 0947-856-4729. Sa aton nga mga listeners, sa mga viewers, palihog lang like, share, and follow. Kag palihog subscribe sa YouTube channel sa nga Iloilo Newsline kag Guimaras Newsline. No, kung mayara ka mo dira nga maminsahe, pa-shoutout, palihog lang padala dire sa inyong nga mga impormasyon.
So, kaina, damo dinaguso sa Comelec, sa Commission on Election, nga nag-file sang ila nga COC. Sa nagkalain-lain nga posisyon ni. May mga kopdanan kita, no? Sa broadcast nga nag-file man sa nga ila nga COC. Diri nga magaboy man sang ilang kalo sa patag sang pamulitika. Serbisyo man sa gyapon, no? Pareho man sa gyapon sa radyo. Gusto na nila nga makatutok na gidya sa banwabla. Kay balan nyo, kunara ka sa broadcast, at large ni samo. Siling kita at large, dako ang scope nga imo nga nakubiran. Unlike ya kunara lang sa banwa, mati specific na ya ang imo nga serbisyuhan. No, may sa specific area ka na nga dapat nga pag-serbisyuhan. Pero kunara ka sa broadcast, ti siyempre cover mo Luzon, Visayas, Mindanao. No? Kutob sa malabutan sang signal, kutob sa malabutan sang broadcast sang istasyon, kag kung mayara dira nga nagapangayo sang bulig, nagapangayo sang inyong hamili nga bulig, di laban-laban nga mabuligan mo hasta nang hinuplite mo gani ibulig mo pa mo. Hasta ang imo nga inugpamahaw, gisa tungon mo pa para nga ihatag mo sa tawo sa nagapangayo bulig. So unlike nga kung naarakan nang sa banwa, makafocus ka sa imo nga area of responsibility. So check naton dugay-dugay ang impormasyon sa kay Action Mario Hilonggo, kay nag-file na sa kaina sa Certificate of Candidacy sa sangguniang bayan member sa Banwa sang Pavia. Ay mga talamyawon, tamiyawan ay paliogset para nga largo na kita karon. Mayong gabi kay Sammy Daitaw, Erwin Alizan Magarzo, Marie Eve Santia, Rovan Alave Adjo, Joseph Franzuela, Bernard Ignacio, Noralita Tano Tabulok, Amado Adna, Margie Lutao, John Roy Toria, kay Nangching Claveria kay sa iya pamilya, Nilok Galiarda, Charm Melody, kay Marjoy Castiva, kag kay Cheryl Keano Herrera, mayong gabi. Kag saliwat sa aton mga ka-newsline, palihog like, share, kag follow sa amon nga Facebook page sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Okay. Samtang ginaulat-ulat nato ng impormasyon halin kay Action Mario Hilonggo, dito sa Negros Occidental, sa siyudad sang Cadiz, may public senior high school teacher to, ginsulod sa iya balay, ginkawatan, ginbuno, patay. Magluwas sina, nga ginbuno na siya, agin martilyo pangulo. Ang patay ini sa iya, ang ginhire niya nga pintor sa ila nga balay. Ti sunado yan na ang pasikot-sikot kag balaan niya kung sino ang tawo dira sa balay nga dira siya nagatrabaho. Ang ining suspect, bag-o lang ni siya nakagwa sa Muntinlupa sa kaso nga murder kag taga Singkang, Bacolod City ini saya, no? Barangay 8, Bacolod City. O galing kay ginhire siya nga pintor, dito siya nagtrabaho sa Kanipaan, Sitio Kanipaan, Barangay Bangkiruhan, Siyudad sang Cadiz. So, ang Cadiz, Northern Negros ini siya. Halin ka sa Bacolod, ginabulubanta mga 40, masobra 40 kilometros ang distansya from Bacolod to Cadiz City. Dito ini siya nagatrabaho. Nagsalig man ang maestra nga wala sang may matabo sa iya. Kay daw okay man pero tanawon mong itsura ya bangagid ya
No? Itsura sang suspect ba nga gijay? Ang suspect ging kilala kay Dilion del Rosario. No, Dilion del Rosario. Ang Dilion niya Delta Eco 55 Eco Oscar November, no? Ini siya may ka-live-in partner sa Barangay 8 Singkang, Bacolod. So didto ini nadakpan kay inasang kagawon mga alauna pasado. Matapos nga nahimo niyang krimen, mga alas 7 kahapon sa ngaga sa siyudad sa Cadiz. So nagpulo palagyo siya. Tubtob nga ginbantayan sa ngaton nga mapulis sa balay sang iya nga ka-live-in partner sa siyudad sa Bacolod, di nagkadto gid man to siya kagahon kag nasikop nakuha ining suspect nga si Del Rosario. Ang biktima may multiple stab wounds, may defense wound, butang balon nga nakapanagang pa ang biktima. Samtang nga ginadusak sang suspect nga gamit ang kitchen knife nga ginkuha dira mismo sa sulod sang balay. So ang biktima ginkilala kay Jessica Ducay, 28 anyos, sang sitio Kanipaan, Barangay Bangkeruhan, Cadiz City. Tigin timing sang suspect nga wala upod sa sulod sang balay si Jessica Ducay, ang maestra. Kay ang nanay ini ni Ducay naglakat. Paglakat waay niya ginsira ang ilang nga gate, naka-access ang suspect kag kapin pa ginhire siya nga daan nga pintor, so balaan niya na nada ang pasikot-sikot sa sulod sang balay. Buno iya to tubtob nga mapatay. Alas 10 ang aga na may ara nga himata nga nagkadto kag amo pa to ang pagkasapo sa lawas ni Ma'am Jessica Ducay. Pila na ka oras nga ang nadakpan ng suspect kay may ara nga CCTV footages. No? May CCTV ang balay. So dito siya na nababalaan, nakilalan sang mga pulis kag mahapos na lang ang pagpangita sa mga pulis kay nakitaan ang iya itsura sa CCTV footages. Dako bulig sang CCTV, no? Dako ginang bulig ya. Waay na mabudlayan mga pulis sa pagkandak sang hot pursuit operation. Tubtob nga nakuha ang suspect kaina sang kaagahon. Yari ang aton nga interview kay Police Lieutenant Colonel Rocky Dicillar, ang hipi sang Cadiz City Police Station. Yes, sir, no, siya po ang primary suspect natin dito sa pagpatay sa teacher dito sa Cadiz City. Dahil siya po ang nakita sa CCTV na pumasok at lumabas during the incident. At dala-dala niya po yung gamit ng biktima na isang bag at nagalang ng mga IDs at pera. Ang suspect, sir, anong pangalan ng suspect? Ang suspect ay si Dilion del Rosario, taga Barangay 8, Bacolod City. Napunta siya dito sa Cadiz City para magtrabaho bilang isang laborer nga po. At halos isang linggo na siyang mamamasukan dun sa bahay ng biktima at kinuha siya bilang isang pintor. Yun nga po, nakakuha siya ng opportunity na gawin yung insidente na nag-iisa yung biktima sa bahay kaya pinasok niya ito at pinakawan at pinatay. I see. So, parang inside job pala ito. Nandoon siya na nagtrabaho bilang pintor. So, alam niya na lahat ang mga kagawian sa loob ng bahay, sir. Opo, sir. Ano po, no? Medyo kabisado niya na yung area dahil naman isang linggo na nga siya nagtatrabaho sa kanila. Oh. So, nagkuha lang sa sir ng timing na ang biktima, ayun lang ang sa loob ng bahay. Base po dun sa admission ng suspect na talagang pinagpanuhan niya na nakawan yung biktima. At yun nga yung time na yun, nakakuha siya ng opportunity para gawin.
Oh, anong pangalan ng victim natin, sir? Si Teacher Jessica Dukay, senior high teacher po siya dito sa Cavite. Oh, wala siyang asawa? Single po siya. So siya lang isa ang sir, doon sa loob ng bahay. Wala siya sang ibang kasamahan. Yung time na yun, siya lang ang nandun sa bahay. Yung umaga na yun, mga past 7. At maagang umaalis yung kanyang parents. Mm-hmm. Mga what time, sir, based sa CCTV footages, mga what time pinasok itong biktima? Around 7:30, mga ganun po, nung pumasok yung suspect. After a few minutes, lumabas din po siya. 7 ng gabi. Umaga po yun. Umaga pala. So hindi nakalak ang pintuan. Hindi na po nakalak dahil maaga na yun. Nag-prepare din siya na aalis. Maalis nga na una yung kanyang parents ko. Kaya hindi na nakasara o hindi na naglalak pa dahil may mga trabaho din sila din sa bahay ng biktima. Oo. So sa yung oras, mayroong trabaho pa rin itong suspect doon sa compound ng bahay ng biktima. Actually, dinari siya bilang isang pintor, no? At dun sa napagkasaguang araw, hindi siya dumating. Oo. So nabigla lang yung biktima na yung time na yun siya dumating para magtrabaho. Oo. So may balak na pala siya na mayroong gagawin siya doon sa loob ng bahay. Yes, sir. Itong suspect, sir, gumagamit ng illegal drugs? Base sa kanya, nakainom siya at lumaghap ng rugby bago niya ginawa yung insidente. Kasi sa mga krimen na na-encounter natin, sir, hindi yun magawa nila kung hindi yun sabog, kung hindi yun gamit ng illegal drugs. Opo. So, binuno niya, sir, ilang stab wounds, sir, ang nakita sa victim, sir? Marami po siyang stab wounds, no? Hindi pa namin nakuha yung medical legal ng biktima para pagpasihan natin kung ilan sa stab wounds na matamo ng biktima. So may mga multiple stab wounds at saka defense wound. Opo. At saka, sir, pinalo pa rin niya ng martilyo? Pinalo rin niya ng martilyo. Sa ulo, sir? Sa ulo po. Saan siya kumuha ng itong mga bagay, sir? Doon lang po sa bahay ng biktima din, yung kung saan yung martilyo at ginamit ang pangaksat, doon lang din sa bahay ng biktima. Hindi siya sinabi na kung mayroong kasamahan siya nang pumasok sa bahay? Kasi sa CCTV, wala na pong ibang pumasok, hindi siya lang po. Siya lang isa. So after the incident, pumunta siya doon sa Bacolod sa live-in partner niya. May pinuntahan muna siya dito sa Cavite City, nagpahatid siya ng tricycle. Kaya namin na top down kung saan siya pumunta at continuous yung aming pursuit operation. Ilang lugar pa ang pinunta niya dito sa Cavite bago pumunta ng Bacolod City. So nag-coordinate na lang kayo doon sa Station 8 natin doon sa Bacolod? Opo. Oo. Sino ang nakaalam, sir, na mayroong insidente na nangyari doon sa bahay ni Teacher Dukay? Actually po. Sino ang nakaalam na mayroong insidente doon sa bahay ni Teacher Dukay, sir? Nalaman na lang mga bandang alas 10 ng umaga, na-discover yung incident at report kagad dito sa police station. Kaya nagsagawa kagad ng investigation at follow-up. Oo. So, nag-conduct kagad ng hot pursuit operation after na discover na mayroong tao na pumasok sa bahay through CCTV. Opo. Malaking tulong itong CCTV. Oo.
So sa ngayon sir, pantasa sir na pa ilalim sa drug test? Hindi na po siya nag-drug test dahil nung nahuli siya, na-admit naman siya na ginawa niya at nakalahap na siya ng rugby at nangusalak. Oo. May extrajudicial confession siya sir na gin-execute na affidavit. Yun po yung ino-workout namin ngayon dahil pili-prepare pa lang yung mga documents na para makain ng kaso namin sa suspect. Oo, maganda yun. Kay baka sa uli, kanya, hindi aminin. So, kung mayroong extrajudicial confession siya, maganda. Tama. Oo. So, na-recover, sir, ang pera na kinuha niya at saka iba pang mga gamit ng teacher. Wala na po na-recover na pera sa kanya at base sa testimony niya, hindi naman kami kalaki na po ng pera dun sa sinasabi niya wawala dun sa biktima. Oh, how true is the report, sir, nga 75,000 ang nawala doon sa bahay? Base sa relatives ng biktima na 78,000 ang nawawala, at base sa suspect na 8,000 lang daw ay nakuha. Yun pa ang isa natin titingnan at aalamin. Oo. So wala na sa may na-recover sa kanya. What's important is knowing yung suspect. Oo. At nalagay sa pagpapay yung biktima. So, anong gamit lang ang na-recover, sir? Wala po na-recover sa suspect nung nahuli siya, pero sa crime scene, na-recover yung kanyang bulkap, yung artilyo, yung kutsilyo, at isang face mask na pagmamayari din ng suspect. Itong kutsilyo, sir, anong kitchen house? Yes, sir. Opo. Wala naman sang violent reaction, sir, nang nahuli siya doon sa scene. Wala na po, hindi na po siya nag-react. So, sumama naman siya papunta sa Cadiz City. Yes, sir. Opo. Sir, congratulations, sir. At least nasolve ka agad itong kaso, sir. Robbery homicide, sir, no? Opo, tama po. Salamat po. Salamat po. Thank you so much, sir. Kay Colonel DCR, sir. God bless, sir. Yes, sir. Thank you, sir. Si Police Lieutenant Colonel Rocky Diciar, ang hipi sang Cadiz City Police Station. So kaina, napasaka ng kaso nga robbery with homicide. Nga robbery with homicide, ti complex crime ini siya, no? May nakuha nga kwarta pero why na ma-recover sa suspect nga ginpasuni sa nga pamilya mga 75,000 pesos plus ginpataya pa ang maestra. So sulod ang robbery with homicide. 57 minutos na nakaligad sa alas 8. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Gusto nyo magbakas ang preska nga isda? Kadto kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo. Nagabaligya sang preska nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Najama. Kung may okasyon kamo, pwede gid kamo makapangabay sa ila nga lutuan kamo kay maayo gid magluto ang mag-asawa. May ara man sila sang mga seafoods. Kadto lang kamo sa Crossing Pacho, Duanyas, Iloilo.
Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City, sa unan langgit sang Molo Plaza sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Mayong gabi kay Aaron J. Antonio, Deerfax sa Bonilio Biolanco, kay Eva Lopez, Elvira Ventura, Baby Vedania, Hener Deloso, Clifford Tagufa, Arlet Baal, Annalisa Calagoyo, Luis De Veras, Tyler Abaygar, Gian Fabra, Princess Bea, kay Jacob Elano, Richard Factis, Oliva Gray, Melanie Celeste, Gemma Cabalonga, kag kay Tokadoy, kay Kagawad Melanie Regacho Cabalonga, kag Kagawad Amin, mayong gabi. Balik kita sa aton nga pagpangalagad sa Iloilo Night Watch. Sa aton nga mga listeners, sa aton nga mga ka-newsline, palihog lang, like, share, and follow ka sa Facebook page sang Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Sa atong nga mga listeners Luzon, Visayas, Mindanao, kag sa aton nga mga listeners sa abroad, kumusta na kamo? Okay lang kamo da? Na? Hindi kamo magatag kumpiyansa parte ni sa COVID tuod nga nagnubo ang kaso sang COVID, pero dito sa Zamboanga Peninsula, sa Bicol Region, kag sa Mimaropa, ay nagamatamat saka pa to sila. Abita kay filing sang COC sa mga kandidato, nagnubo man ang kaso. Gali dito ya si ila, nagsaka pagidya. Mayong gabi kay Ayan Keith Panase, mga listeners sa aton nga YouTubers. Nara sa YouTube. Sa thank you. Iloilo Newsline. Salamat gid sa inyo nga pagpamati, no? Salamat gid sa mga listeners man naton dira sa mga kabanwanan, no? Thank you so much. Sa kay Captain Dadji Dilima, sir, musta na? Okay ka lang da sa Kalinog. Kay Major Ray Pabalan diraman sa Dueñas, mayong gabi sa inyong tanan. So sa aton man nga mga listeners sa mga kabarangayan sa syudad sang Iloilo, thank you so much sa mga pumuluyo, mga barangay officials sa North San Jose, San Antonio Molo, sa South San Jose. Thank you so much sa pagpalapta sang mayong nga balita. Yara sa aton nga linya si Action Mario Hilonggo, nag-file na kaina sang COC sa banwa sang Pavia nga tuyo nga magserbisyo man sa mga pumuluyo, kaya paagi ini sa iyaman nga paghaboy sang iyang kalo sa patag sang pamulitika. Si Action Mario, dugay-dugay man bilang broadcast journalist. Action Mar, mayong gabi. Diyan, mayong gabi man sa imo nga mga viewers sa Facebook. Sa aton nga mga ka-newsline na damo na kainang pamangkot kung kumusta ka na. Tisiling ko hindi ko sabat. Kay way ko kupod to kina sa filing sang COC. Di kumusta ginato? Diyan file na kita kaina sa aton nga Certificate of Candidacy sa COMELEC Municipal Office diri sa Banwasang Pabia. Nag-file kita sa pagka-SB member sa idalom sa lakas sa CND nga partido. So may ara ka nga grupo gali nga ginupdan. Yes, Jan. Siling ko may ara ka nga grupo nga ginupdan. May grupo ako nga upload si former SP member Engineer Leonardo Buboy Vilasa. 3-termer ni siyang SP member sa Banwasang Pabia. Nagtapos ang iya na term mga pila na katuig ang nakaligad. Kag liwat siya nga nagpadalagan sa pagka-SP member kag nag-upod kami. Although nga ang amon partido magkaiba o kung hindi pareho kay siya nagdalagan siya sa pagka-SB member sa idalom sang PROMDI.
Oo. Pero naghilisugot kami kay nga magdaupod because number one Maninoy ito ni siya action dyan. Oo. Kag sa pag-imbitar ni sa akon, why mo ko nagtangduwa-duwa nga mag-upod sa iya bilang SB member dyan. Oo. Ti approachable man si Engineer Bilasa. Hindi yaman ka na pagpabayan. So, Ati, yun. ang imo nga padalagan sini, at least makabulig ka direkta na sa mga pumuluyo. Yes, Jan. Siguro para man sa imo nga mga viewers, nahibaluan man nila nga for almost sobra sa 22 anyos nga nagpangalagad ako sa radio and especially sa Action na Radio Iloilo. Oo. Nahibaluan naman nila kung anong sahing sang serbisyo ang akon nga ginhatag sang ara kita nagatrabaho sa radio, hindi lang events ang gina-cover, may mga nagakinhanglan sa nga bulig nga especially ang mga tapos na sa mga kinhanglan sa nga bulig financial, pinaagi sa programa sa mga sa Action Radio, nakabulig kita pinaagi man sa pag-apilar sa aton nga mga kauturan, kag nakabulig nabuligan ang kutob sa mga kinahanglan sa nga bulig, hindi lang sa financial nga mga aspeto kundi pati na ang pagpatigayon sang bulig, pinagi sa pag-facilitate sa mga ahensya sa gobyerno, kasi hindi man malipod ka manigara dyan. Oo. Kasi ang akon nga beat assignment during sa arat ako sa Action Radio, before ko magpadalagan, ang akon assignment is sa Iloilo Provincial Government or sa Iloilo Provincial Capitol. Oo. So mostly sa mga taga-probinsya, especially sa mga taga-Banwas ng Tabia, kumayara sang may nagapangayos ng bulig, especially ang mga kabarangayan. So ginapasigayo naton para buligan ang ilang problema dyan. Oo. Tiyo, makol mo nga kunara ka sa broadcast at large na mo. Luzon, Visayas, Mindanao, kutob malabutan sa Yes. signalya. Kag kumayara nga mga ayos ang bulig, alang pabayan mo. Unlike niya subong, may specific ka na nga area, Action Mar. Oo, yes, dyan. Bali ang aton subong abing i-focus, dire kita luyag naton i-focus ang aton nga pagserbisyo sa mga pumuluyo sa banwasang Pabia. Kay hindi malipod nga manigar action dyan, siguro para sa ibaluman sa aton nga mga viewers nga before ako mag-file sang COC sa pagkasangguniang bayan member sa banwasang Pabia, 12 ako katuig nga nagpangalagad man sa barangay. Oo. Siyam katuig ako nga kagawad, wala katilaw pierde. And naka-3 katuig ako nga nagapungko as punong barangay sang barangay Purok 3 diri sa Banwasang Pabia. So kung parte sa serbisyo siguro sa Banwa, so daw hindi man liwa na sa aton kay pinakaagi na kita sa level sa barangay at the same time ara pa kita nagatrabaho sa media. Oo. Hindi naman na mabudlay sa imo kay total amo man ang ato nga serbisyo mo. Mako mo sa una to pakalabuot pa kita nga pagbulig serbisyo hasta sa ungyod to blas putok-putukan sang miyagaw to nga didto pa kita sa agong, no? Bangod yes. sa serbisyo publiko. Gakadagdag patatos buho. Anon tabi kay amo sina? Niya subong ya, may specific ka ng area, Action Mar. Yes, so amo na ang aton gud nga tinutuyo nga ang aton subong nga pagserbisyo, gusto naton nga i-focus dire sa Banwasang Pabia, mangin specific nga ang aton nga pagserbisyo sa mga pumuluyo sa Banwasang Pabia dyan. Oo. So sa mga listeners naton dira sa abroad sa Israel, dira man sa UK, nga mga taga Pabia, si Action Mario Hilonggo mapadalagan sangguniang bayan member sa Pabia. Palihog lang, bulig-buligin nyo lang da. Sa mga nagatanaw sa aton sa YouTube,
sa Guimaras Newsline kag sa Iloilo Newsline nang kamo na bahala da sa Hitalya family dira sa Pandak, sa Hibawan, sa Marquillero family, sa Sanchez family, dira man sa Pabia, ano pa tong mga iban pa, Lichoncito, ang mga pamilya, lihog lang ko da, bulig-buligin nyo lang si Action Mario Hilonggo. Action Mar. Yes, Jan. Sorry, kidaw medyo nag-utod-utod ang signal mo. Oo, siling ko sa mga pamilya da nga mga kilala ta, sila na bahala da sa imo sa pagbulig. Ate, bala naton nga madamo sa mga nagalantaw sa imo nga programa sa Facebook. So again, sa mga pumuluyo sa banwasang Pabia nga nagalantaw subong sa imo sa Facebook, sa liwat, ari ako, si Action Mario Ilonggo, former mediaman, and kaagiman sa pagserbisyo sa barangay bilang barangay kapitan. Apply ako sa inyo, naga-offer ako sa ako nga pagserbisyo, serbisyo nga matudtuod kag serbisyo nga sincero para sa mga pumuluyo sa banwasang Pabia. Hindi kay serbisyo ni nga pakuno-kuno, Action Mar. Yes. Why? So, ang kinalain ko lang abi diyan kay naidaluan naton ang sitwasyon ilabi na halin kita sa media. So siguro daw hindi naman na malipod kang manigar nga tikon mayara sang halimbawa kung hatagan kita sang tilion pag kahigayunan nga makaplastar sa sangguniang bayan sa Banwasang Pabia, kung may mga dapat itadlungon sa Banwa, so aton ina nga i-voice out, magaperbi kita nga tingog sa mga pumuluyo kag sa mga kabarangayan diri sa Banwasang Pabia dyan. Oo. So testingan man nila ang si Action Mario Hilonggo, testingin nyo man magserbisyo sa inyo, direkta na mismo sa inyo sa inyong banwa. Kay ti veterano naman nga broadcast journalist, kag damo man ang mga nabuligan namo na siling naton gani nga kunara ka sa broadcast, ultimo nga imo inugpliti ihatag mo pa kay may nagapangayo bulig. Unlike kunara ka na sa poder, ara ka na sa kwan sa pwesto, at least makadirekta ka na, hindi ka na siling mapit-apit ka pa bala nga nagahulat ka kung saan o ang response no sang mga ahensya sang gobyerno nga makabulig sa pumuluyo sa tawo nga nagahingyo, nagapangayo sa nga hamili nga bulig. Action Mar. Yes, Jan. Isagid sa mga hindi ko malipatan sa nagatrabaho ako sa radio during sa arasita sa media. Sa primero, gid nga pagtrabaho naton sa radyo nga hindi ko ginamalipatan ang 3 ko kabulan nga sweldo. Ang first salary ko, first 3 months salary ko nga amo to dami ang first time nga makabaton ako sang sweldo nga 3 kabulan. Bangod sa tong isa ka nanay nga nagpangayo sang bulig nga iya nga bata 3 ka bilog do triplets bala. So dito magsala kag madumduman ko pa ato taga Leon ato diyan. Amo to ang hindi ko gid malipatan nga sahi sang serbisyo kag primero gid nga pagtrabaho ko sa radyo nga amo gali na ang trabaho sa media nga kon may nagakinhanglan kag kung mayara ka man lang ibulig mahatag kagid dyan. So isa ina sa mga eksperyensya lang nga kon madumduman kag ma-recall during sa first nga pag tinuig nga pagtrabaho ko sa radyo kag nakabulig kita sa mga nagakinahanglan gid sa nga lang nautod si Action Mario. Nautod ang connection naton. Kay may drop off mo ang smart balikan ta si Action Mario sa mga taga Pabiyada liyog lang atagin nyo sang tinion
nga makaserbisyo si Action Mario Hilonggo sa inyo, no? Sa mga pumuluyo dira sa nga pabiya. At least direktamente na nga makabulig da, no? Sa inyo sa mga pumuluyo sa mga nagkalain-lain nga kabarangayan sa banwa sa nga pabiya. Utod na. Sige. Balikan ta dugay-dugay ka ang atong kontak. 14 minutos na nakaligad sa alas 9 nagapamati kamo sa gyapon diri sa Iloilo Newsline. Basa. Mayong gabi kay Alan Lupera, Luis De Veras, Nicole Asonyam, Ray Setenta, Rovan Alave Adjo, Pamski Santelian, Kagawad Betty Malion Talavera, Justin Calataro, Joanna May Gumbok, Demond Liboon, kay Nanay Melanie Liboon, Clark Dwin, Sal Ambrosio, sa kay Ivan Ray, Gina Asdilia, Ofelia Llamas, Ellie V, kay Richard Factis, Diraman sa kay Josie Lagman, Nadja Matupas, Ellie Daanoy, Digol Panes, Sir Lotupas, Emily Tobiera Diadjo, Joy Pamosino Pioquinto, kay Tototong, Tacheril, Bibi and Toto Child, kay sa Lucendo Family, kay Bonimar Parcon, Botante, Stephen Alcain, Lorna Perono, Gary Matiliano, Gina Sarmiento, Bebs Villanueva, Manuelita Sibonga, Jomel Siwagan, Christy Galio Gonzalez, Mary Grace Bautista, Eileen Andres Sorsano, Jade Tanate Campos Sagrado, kay Tachel Malunes, kag Ruel Malunes, Diraman sa kay Bobby Estember, Marisa Caluberan, kag Noli Diaz, mayong gabi. Balikan ta si Action Mario Hilonggo. Action Mar, pasensya na utod kita. Yes, Jan. Oo. So, pasensya man kay medyo ang signal abidi sa ako na area, medyo nagadula-dula. Oo. So sa mga naka-newsline naton, nga sa mga nagapamati sa Guimaras Newsline, sa mga followers ta nga masobra 18,000, kag sa Iloilo Newsline nga mga followers man naton nga madamo-damo na, base may ipalabot ka nga mga impormasyon o kung pag-apilar, no, sa mga pabiyanhon. John, salamat sa liwat, no. Sa mga Facebook live viewers mo kag sa mga pumuluyo sa banwasang pabiya nga nagalantaw subong sa imo. Ako si Mario Hilonggo, nagapadalagan sa pagkakonsihal sa banwasang pabiya para sa May 9, 2022 elections. Nagapangayo gid kag offer sa serbisyo nga sincero para sa inyo. Ari ako nga magpamati kag magdala sang inyong concern, sang inyong tingog sa konseho kung sa tion nga mahatagan kita sang kahigayunan nga makapungko sa konseho sa banwasang pabiya. So kabay pa ngati opdanyo kita sa aton nga kausa nga kag tinutuyo nga makaserbisyo sa mga pumuluyo sa banwasang pabiya dyan. Okay. So good luck, no? Base kadto kada sa pandak sa mga ginaimuan dabla sang mga patere, mga hitalya, silinga lang nga mga yo kabulig da sila sa mga markilyero da Sanchez, kag subong man mga lechoncito, kag Baterna, no? Base nga sumalang mo sila Action Mar, silinga lang nga sugo ko, buligan ka lihog. Yes, Jan, tingin sa bulig, no? Kag suporta nga ginahatag sa aton. Puno pasensya lang gid Jan, kaya nga ako nabi signal do medyo gadula-dula ako sa area. So puno pasensya gid ko ng iban mo nga mga pamangkot, hindi ko masabat kay ari ko bisubong sa isa ka area nga daw puno tigado gid ang signal Jan. Oo. Kung base may jingle ka da, ha? Patukaron ta diyon. No problem. Anytime na dyan. Sige. Action Mar, good luck. God bless. Thank you, John. Kag mayong gabi. Mayong gabi.
Sa nagapanawag, pasensya gid nga hindi namon masabat ng tawag mo. No? I-text lang liho ganay. Ay balan nyo nag-onboard ta. Hindi ta kasabat sa inyo nga tawag. No? Sorry. Pasensya gid ha. Sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga sa mga pumuluyo sang syudad sang Iloilo, hindi ka mo makalipat. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Ari na ang ginahulat nyo! GCash is finally an accredited third-party payment center of More Collect. Pwede na subong makabayad gamit ang GCash app sa inyong mga cellphones. Just open your GCash app and look for More Electric Power Corporation under Electric Utilities in the Pay Bills option. I-download ang GCash app for faster, safer, and easier ways to pay. Find more ways to pay sa aton mga accredited third-party payment centers para you have more time to do more and be more. Health Complex. A health complex will rise complete with hospital, quarantine, isolation and dormitory facilities, and molecular laboratory, all in one location at Barangay San Pedro Molo. The 104-bed Level 2 hospital will have an intensive care unit and specialist doctors per DOH standards. Molecular laboratory. There's an urgent need for faster releasing of RT-PCR results to effectively and efficiently manage confirmed cases. With that, we converted the ALS building into a temporary COVID-19 molecular laboratory, hiring 34 medical technologists. Later on, the machines can be calibrated to test dengue and HIV. Contact tracing. We already trained 120 persons as contact tracers. The City Epidemiology and Surveillance Unit of the City Health Office is conducting aggressive contact tracing to locate all close contacts and manage confirmed cases efficiently and effectively. Patient transport. 6 ambulance units and 1 minibus are being used by the Iloilo City Emergency Response of the City Disaster Risk Reduction Management Office in transporting positive patients to healthcare or quarantine facilities. Modular Hospital. Iloilo City government and partners have started preparing additional beds for COVID-19 patients. This temporary hospital seeks to address the high health care utilization rate, considering the city-based facilities also catered to patients from 5 neighboring provinces in Panay Island. A 66-bed modular hospital, which is a 3-unit 22-bed per unit, will be built nearby Suok quarantine facility. An additional 32 isolation beds will also be built in front of the existing one, also in Suok. The isolation and quarantine facilities shall form part of the proposed hospital in collaboration with the Department of Health. Quarantine facilities. St. Therese Hospital, which has been non-operational for quite some time, has been lent for free and has been serving as a quarantine facility. This move is in preparation for possible increase in infections, which may be caused by the more contagious Delta variant. Iloilo City has put in place a total of 1,500 isolation beds, including close to 1,000 in government-run facilities and at least 500 private beds in various partner hotels in case of COVID-19 surge. These will cater to mild and moderate cases to give the already overwhelmed hospitals a breathing room. City-run facilities have provided lunch and dinner meals, medicines, vitamins, hygiene kits, and medical checkups. City Vax Teams. The city's vaccination teams include City Health Office doctors, nurses, vaccinators, health workers, site managers, liga ng mga barangay, IT, PSTMO and PNP personnel, volunteers, and logistics team from the General Services Office. They target at least 10,000 vaccinations a day
in the 5 identified mega sites: SM City, Robinson's Haro, Mega World Transport Hub, Central Philippine University, and Ateneo de Iloilo. They also conduct community-based vaccination in barangays identified as having low vaccination turnout. We have 28 medical officers or doctors, vaccinators composed of 51 nurses and 13 midwives, 16 nursing aides, 13 dentists, 303 assistants composed of BSPOs, health workers, health center staffs, and etc. Disinfection. City Health Office Sanitation Division disinfects city government offices that are locked down following confirmed cases, as well as national government agencies and establishments that request assistance. Volunteer fire brigades and Bureau of Fire Protection also help in disinfection. The threat of this pandemic has pushed the Iloilo City government to double its efforts in fighting the unseen enemy, without overlooking the usual health issues, problems, and concerns that need to be addressed. Let us continue to bring Iloilo City to the next level. Sige. Loadleaf Trading and Services, isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geho, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kung parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarket sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Mayong gabi kayo sana Esparagera, Jun Casquite Macuro, kay Jer Bermejo, Aldrin Escueta, Oliva Gray, Mary Jane Palomia, Melanie Celeste, Bebing Lajo, Jerly Alina, John Baldwin Yap, Sebastian Tedios, Gina Asdelia, kay Encar Solares, kay Alan, Zoilo, Faustino, Wersabel, Beltran Pantilio, Joel Apole, Sapanzari, kay Johnny Obshana, Raytan, kay Benz, Ansi Kedato Sagotri, kay Rosemary Tiu, Jovin Pasa, Maria Salvosa, Acro Codoldo, kay Michelle Abay, Angela Castro, Draman sa kay Mami Alice, kay Toto Justin, kay Nang RK, sa kay Nong Nonoy Mark, kay Nang Roxanne, kay Yana, kay Johan, kay Auntie Ting, Tolando, Lenlen, kay Doc Ronnie Galia, sa kay Auntie Mianto Jr., kay Mike, Nini Odi, Manong B-Boy, kay Jackie, kay sa ila nga baby. Kay Auntie Nine, Tokone, Maya and Andre, kay Mama Bining, Daraman, kay Norma Briza, Henry Vargas, kay Precious Cabalonga, kay Rene Cabalonga, Charlie Trans, Nicole Cabagua, Bing Pabiona, Janelle Santiago, Mel La Pascua, kay Juna Manjala Alidron, Christian Laguerta, Tabar Terante Emmanuel, sa kay Ta-LC kag Tito Marin, Vic Gordapis, Karam Estember, Minse Grate Majos, Setsuna CA, Rona Amaba, Janelle Hilario, kay Ito Joey kag Tamari Diaz, Andre and Amray, kag kay Carlos Zaldivar, Edo Joy Bono, kag Raylan Vergara, diraman sa kay Bernard Ignacio, kag Pat Marshall, mayong gabi. Sa pamilya Magbuo, mayong gabi. Kaga diraman sa pamilya Lasuna,
nga nagamonitor, no? Sa pamilya Celestial sa Kalinog, pamilya Yanson, pamilya Novera, Haliki sa Negros Occidental. Mayong gabi sa inyong tanan. Check na to na report ni Kanyosline Danny Villasis sa probinsya sang Guimaras. Kay si Governor Sam Gomarin mapapili ito sa pagka-mayor sa Buenavista, may makontra siya. Sa Hordan, si Mayor Robin Corpus, incumbent na mayor, may makontra man siya sa pagka-mayor. Yara report upod kay Kanyosline Danny Villasis Paliog, standby. Kanyosline na Danny. Slide na dyan, no? So, confirm pa kayo na kung bala nag-file ini si member Raquel Sambas sa pagka-mayor kag isa sa partido wala, no? Independent party. So, kumpirmado nga nag-file siya as of 2 o'clock this afternoon si Sambas Raquel Ongon for mayor sa Independent Party. Kag may duwa man nga nag-file sa sining EOC sa pagkakonsyal sa Banwa siyang Buenavista na mosanday Peter John Fernandez Deles bilang isli member sa Independent man. Kag ang pangalawa, amo si Terry Gallo Hampak independent man. So, hindi bilang hapon kay sunod man sa kay sila sining dilagay ko ako ng listahan, no? So, sila sining public register nga mo si Pinti Jabini Tentativa election officer 3 sa Buenavista na up to 4:15 din lamang sa hapon kayo na. Ang cut of time, basta lang ang ara padira sa budin sa area na sakop sa opisina sa Comelec, pwede pa. Pero hindi ka na niya makasulod kung outside ka sa area. So, wala kita ako sa latest na report after sa 2 o'clock na report up to 4:15 cut of time. So, konfirmado nga magpapili bilang mayor kunta sa kay Governor Sam Gomarin, amoy na si member Raquel Sambas. Kaya may dua ka mga independent party nga mo nagpalman sa COC sa pagkakonsyal. Correctly. Now, sa Hordan, may nakuha kita ng mga report gusto nyo dyan kag malito man nga nag-file kanyos nga COC sa pagka-mayor batok sa incumbent mayor kamo si Mayor Rubin Corpus, no? So ang nakuha to kay na 14 sa mga aspirants na present COC as of 2 o'clock man, 1:30 industry kay na sa may Banwa sa Hordan. So, ang nag-file sila COC for mayor, patok sa incumbent mayor nga mo si Robin Corpus, amo rin si Leopoldo Labrador Ari. Labrador Ari, independent. Tag, ang mga nag-file sila nga COC sa pagka-konsyal, ibasawon ka kay sa 14 ka mga ara sa grupo ni Mayor Robin Corpus, may ari man diri iya sa na naglaing nga partido, naglaban-laban diri mo ang independente. So basahon ka ang 14 ka nag-file as of kay na mga 1:30 hapon sa Banwa San Hordan. So number 1, amo si Revas Akin sa Hobito sa Abad Frontly Party. Masunod, amo si Corpus
Francis Luis Estember sa National Unity Party. Number 3, Amosi de la Puerpe Rosales, Independent. Number 4, Delgado Katia Anelia Dia. Delgado Katia Anelia Dia, National Unity Party. Number 5, Tinibinsone Eros Periferia sa Abag Promdi. Go ahead, Dan. Go ahead. Nautod ang signal ni Danny. Balikan ta. Ang signal ni Kanyos Line na Danny Villasis sa Guimaras. Kautod, no? Ang signal sang smart. Balikan ta para makumplito ni ang mga nag-file sa COC sa Hordan. Sa Hordan. May kontra si Mayor Robin Corpus. Ano to apelyido yan? Labrador. No? Taga Hordan. Independent. Kung may partido ni, makapinsar kita nga basi ginbutang lang sa anay para nga until November 15 pwede pa mabuslan siya. Balikan tas Danny Villases. Dan, nautod kita? Yes, lang dyan. Okay na. Sorry, no? Go ahead. Done kita. So, masunod ka nga mga basahon, amo sila mga nag-file kaso, file sa nga si UC as of 1:30 this afternoon sa may Banwa, Sang Hortan. So, next na nag-file, amo na si Philippine Eros Eliferia sa Abag from the party. Masunod, Gaitan Arsenio Pitpitan, Partido Demokratiko, Pilipino Lakas ng Bayan. Ang number 7, amo si Palomo Lynn Grace Galas, Partido Demokratiko, Pilipino Lakas ng Bayan. Ang number 8, amo si Galvez Hernandez, Junior de la Cruz, Independent. Kag ang masunod, number 9, amo si Gani Maria Sheila Galanto, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number 10, amo si Ganhe Ito Gotera, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Number 11, Dier Nadi Rosa Galanto, Independent. Number 12, Gistosani Pulisto Torres, Independent. Number 13, Herrera Silvia Longa, Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan. Tag ang number 14, amo si Malones Parcero Junior Galino, National Unity Party. So, klaro, Kanyos Line dyan na isa ang nag-file sa isling COC sa pagka-mayor na pasok niya sa incumbent mayor nga si Mayor Robin Corpus nga moining si Leopoldo Labrador Are. Okay. So, kaya nakuha kita nga informasyon nga sa Benavista, may ara pa rin nag-file. Ang taon ni Juan Cosin Oka ang nag-file sa bayan niya sa pagka-vice mayor kag dugang nag-file sa COC sa bayan niya sa Banwa sa Benavista Newsline na dyan. Okay. So para muli, nakuha ka ma-report bayan niya sa mga sa province of Guimaras, Danny Villases para sa Newsline Iloilo. Madamo nga salamat sa report ni Danny Villases na gikan sa Guimaras. So mo to ang mga nag-file sa nga COC. Way ta mabalan kung may ara pa nga palagas sa last minute, no? Way ta mabalan kung may ara pa nga nagpalagas sang ilang COC.
So standby lang gid kay makuha man na sa gyapon sa aton nga connection. Testingan ta nga makontak naman ang atong koneksyon live and direct dito sa probinsya sa Antique. Pero samtang ginakontakta ara na garing na cannot be reached. I-check nato na yung report sa atong koneksyon sa probinsya sang Iloilo upod sa kay Ruel Arbael. Paliog, standby! May mga nagapangisda illegal kag mayaraman nga may kaso nga estafa nadakpan. Mayadayad gid nga gabi kanuslayan dyan kag kanuslayan sweet doon no sa kagsaton sini nga mga kanuslayan nga nagatutok diri sa aton kada gabi mayadayad gid nga gabi sa inyo tanan. Pre nang balita nga aton sini madulong gikan diri sa probinsya sa Iloilo una diri nang pagkatakop sang anong tanan sini ka persona nga illegal nga nagapangisda dira sa Banwasang Ahoy Iloilo kung sa diin ini silang tumandok no sang Manapla kag Victoria City Negros Occidental kag una nga nadakpan no sang Ahoy PNP kahapon ang tatlo sinika o kun duwa sinika persona no dira sa kalalawran nga sakop sang barangay Nasidman Ahoy Iloilo. Naging kilala kanday Romel Mabayan kag Elden Bargasa no kag ini sila ang residente sa Victoria City Negros Occidental on board no sa isaman sini ka motor bangka no nga ila sini nga ginadala nga alin pa sa Negros Occidental kag dako pagid no ang duwa sini ka suspitsado man no nga illegal man nga nagapangisda dira man sa nasambit sini nga lugar no o kon sa piak man nga barangay no barangay Nasidman Ahoy Iloilo. Isilangin kilala kay Reyes Holito no kag Leonardo Asuson. Ini silang tumandok sa Purok Binangunan Barangay Punta Salong Manapla Negros Occidental nga illegal man nga nagapangisda dira sa nasambit sini nga lugar. Kag pagagabi no natakpan man ning duwa ka persona man no nga illegal nga nagapangisda man no dira sa kalalawran sang nasakop sini sang nasambit sini nga banwa ang banwa sang Ahoy no nga nasakupan sang barangay Nasidman Ahoy Iloilo. Ining suspitsado nga kilala kay Ronnie Reyes kag William Canario ini silang residente sang Victoria City Negros Occidental kag the same no ang ila sini nga violation wala sang nakakaigo sini nga permit sa ila sini nga pagpangisda o kun illegal nga nagapangisda no dira sa banwa sang Ahoy Iloilo. So ini silang ginadala no sa Ahoy Municipal Police Station for thorough investigation no kag didto no wala sila sang mapakita sini nga permit sa ila sini nga pagpangisda. So gininpound sa Ahoy Municipal Police Station ang ila sini nga mga fishing paraphernalia kag gininpound man no sang Municipal Bantay Dagat sa Banwasang Ahoy ang ila sini nga motor bangka no kag tuyo no sang Ahoy PNP no nga pagapasakaan sang kaso ining mga persona ining anong pa mga persona agud to nga madudla no is because nga naga illegal or kalabanan sa mga nagakaladakpan man dira sa Banwasang Ahoy no ang residente no mismo sang Negros Occidental no which is nga nagakalambot sila dira sa pag illegal nga pangisda o kun wala sa nagakaigo sini nga permit sa ila sini nga pagpangisda dira sa Banwasang o kun sa kalalawran nasakop dira sa Banwasang Ahoy Iloilo. Kag speaking of illegal fishing no dira sa Banwasang Batad Iloilo nadakop man no ining tatlo ka persona kang kilala kay Hornito Duis kag Rodolfo Dianon kag Sonny Boy Bensorto no. Ini sila ang residente sang barangay Tanaw Batad Iloilo no nga illegal man nga nagapangisda dira sa Banwasang Batad Iloilo dira sa barangay Tanaw no Batad Iloilo mismo nga nagagamit ini sila sang air compressor no sa paggamit sang air compressor no sa pagpangisda no which is nga ginababalan based man sa ila sini nga municipal ordinance number 03 or 2003-27. So kinimpound man ini nga motor bangka nga gamit sang tatlo sini nga persona kag ang ila sini nga mga fishing paraphernalia no gininpound man sang Batad PNP kag pagka-penaltihan no sang pagbayular no sa Municipal Ordinance 2003-27 dira sa Banwasang Batad Iloilo. Tatugang naton sini nga balita no isa man sini ka wanted person ang voluntary nga nagsurrender no dira sa Banwasang Barotac Nuevo Iloilo kahapon ay ning suspitsado gin kilala kay Lorna Yu no isa ka senior citizen 60 anyos na temporarily nga naga-star no dira sa Barangay Lagubang Barotac Nuevo Iloilo.
Kag inisya no ang may arrest warrant no 3 counts of estafa no kag may recommended bail man ini o kuna ang arrest warrant by the way no pirmado ni Judge Arturo Dornila sang Municipal Circuit Trial Court dra sang Banwa sang Zaraganyo, Lucena, Liganes, Iloilo. Kag may recommended bail man no sa sining 3 counts of estafa nga 18,000 pesos no kada kaso. Ito ini nga nasambit sa nga wanted person no dra sa Banwa sang Barotac, Nuevo Iloilo kag natalana no nga pagka-turnover sa nagakaigo sining korte. So may itong madulong naton nga balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo sa gyapon ining inyo sining nga Kanusline, Royal Arbael para sa Iloilo Newsline. Sa aton nga mga listeners kag mga viewers, salamat sa inyong pagtanaw kag pagpamati. Hindi nyo pagkalipatan sa pabiya si Action Mario Hilonggo diri sa siyudad John Alujado Kapulot kag ang grupo niya anday alim kag Councilor Plaridel Nava upod sa kay Kaiser Hadolos. Subong man, hindi nyo pa pagkalipatan si Attorney Sedfrey Cabalona. Harapang talamyawon. Mayong gabi kay Jonal Kabangal na Harantilia, Clifford Tagufa, Jenna Rose Fraggio. Daraman kay Joanne Tubong Lupa, Joe Chris Lim, Edwin Ortega Havines, kag sakay Marijoy Castiva kag Minse Grate Majos. Oh, thank you so much. CL Diaz, Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang inyo dala nga kwarta kay mahapos istoryaon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz, Poultry Supply. Sa aton nga mga listeners, salamat gid sa inyo nga pag-upod sa amon nga pagpangalagad. Diraman kay ato Rodney Baat. Condolence sa pamilya Baat sa Lawi, Horda na Guimaras. Sa mga security guard on duty, sa mga porter kag mga vendors, salamat man sa inyo nga pag-upod sa amon nga pagpangalagad. Ay nalipatan pa kita. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Okay? So, diri lang kita kutob sa aton nga pagpangalagad. Upod na lang sa aton nga technical partner kay Toto Boy Chef kag kay Nonoy MJ. Ini ang inyong nga mga alagad. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi Pilipinas para sa Iloilo Newsline.